Mga kapuso, ginkumpirma sang Department of Health ang 45 nga bago nga kaso sang coronavirus disease 2019 sa pungsod. Sa dinaglabot na sa 187 ang total confirmed cases, samtang nagpabilin sa 12 ang napatay. Sa Western Visayas, naglabot na sa 71 ang numero sang patients under investigation. 16 diri ang padayon nga na-admit sa mga ospital. Samtang mga kapuso, travel restrictions kag border checkpoint sa mga nagkalain-lain nga lugar sa rehiyon nagapadayon. Nakatutok, Daryl Marie Sarmiento. Umpisa kahapon gindumilian ang pagsulod sa mga foreign tourists sa isa sang Boracay bisan pa ang mga bisita nga nagikan sa lugar nga may kaso sang local transmission sang COVID-19. Pila sa mga turista ang nagkansela na lang sang ila bakasyon bangod man sa ginapatuman nga mandatory quarantine. Gani, apektado man ang mga palangabuhian. Ang mga palangitaan sa mga pumuluyo kaangay na lang sa mga van driver kag tour agency. Nag-umpisa na ang border checkpoint sa probinsya sang Antique. Nahamtang ang mga checkpoint sa Aninii, Hamtik, Libertad, kag Pandan. Inikabahin sang ginpanaog nga executive order ni Governor Rodora Cadiao nga ipatuman ang community quarantine sa probinsya. May ginpahamtang nga health booth kag information desk kag isa-isa nga ginasikyara mga nagasulod nga persona. Ginadumilian ang pagsulod magluwas na lang sa mga government officials kag employees, mga pribado nga empleyado nga na-assign sa Antique kag may mga lehitimo nga negosyo. Padayon nga ginapatuman ang border security checkpoint sa mga lugar sa probinsya sang Capiz. Ginapaidalom sa thermal scanning ang mga nagalabay nga motorista kag pasahero agud masiguro nga hiluway sa COVID-19 ang mga nagasulod sa probinsya. Magluwas sa mga health workers nagabantay man ang kapulisan agud mangin matauhay ang pagpatuman sang executive order nga ginpagwa sang gobernador. Temporaryo nga ginpasara ang mga ecotourism sites sa probinsya sang Iloilo agud malikawan ang pagbisita sa mga turista ilabi na sa mga COVID-19 infected areas. Sa Banwa sang Leon, isa ka executive order ang ginpagwa ni Mayor Lina Holipas nga temporaryo nga saraduhan ng mga public ag private ecotourism sites sa Banwa. Kanselado naman ang tanan nga mga domestic flights sa Iloilo International Airport umpisa buwas nga adlaw kasunod sa ginpatuman nga travel restrictions. Nagapatay naman ang checkpoint sa boundaries ng Negros Occidental kag Oriental. Antes makasulod, ginasikyar ang temperatura sa mga motorista kag pasahero agud masiguro nga wala sila sang simptomas ng COVID-19. Umpisa subong adlaw, kanselado na ang tanan nga passenger flights gikan kag padulong sa probinsya. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.